Hello mga uncles, no, for today's video makadto kita sa Ibabaw Food House para mamahaw mga uncles. Niya kami mga uncles. Kagupod ko naman ang akon mga uncles ng mga solid ng mga supporters uncles. Sila ni mga baskugan ko yung mga supporters mga uncles, no. So doon na naton ang Ibabaw Food House mga uncles. Pagsulod namon mga uncles, damo gid ka pamahaw mga uncles. Ya kagkanami ini ang pisto mga uncles. Fresh from the nature gid uncles ang pisto nila. Pagsaka namon mga uncles, nag-order kami diyon sa amon arroz caldo kag buns lang nga tinapay mga uncles. Samtang nagulat kami sa amon order mga uncles. Pinaspatan kami sa isa nila ka customer nga si Mike Ilidia mga uncles. Shout out lang na sa duha ka couples naman nga mga upod ng uncles. Yan ako sa John G. Mercano Uy, nagabot na amon nga order ang uncles, no. Kanamit doon gid sa arroz caldo mga uncles. Di pugar ya. Kanamit gid. Pag abot sa order ang uncles, way na droga mo kon kaon kami dayon simpre kanamit to niya nga daan sa arroz caldo with matching buns pa ni mga sa pagpadayon ang uncles ang higop-higop sang sabaw nagabot dayon ang amon nga buns ang uncles sa amon ing para sa amon nga arroz caldo uncles. By the way mga uncles, no, hindi na ako magduwa-duwa mamahaw diri mga uncles, pero tigid diya kanamit sang ila diya nga arroz caldo mga uncles with matching yung mga uncles mag-order, no. Ari galing ilang nga menu mga uncles. So pag makita nyo diri ang ilang mga priceless no mga uncles. May ara man sila uncles nga coffee, may short order man sila uncles, may snack food man sila mga uncles, kung may ara man sila pizza mga uncles kung gusto nyo mag-order mga uncles. So ano po kinulat yung mga uncles, no, kadto na mo diri kay mamahaw, updan nyo ang inyong friends, family. Kirita mo man daw, ano man ang relasyon nga si mo. Ang importante da mga uncles, mga pamahaw kamo makapakaldo kamo bala mga uncles sa Ibabaw Food House sa may barangay Kanruma mga uncles. Sampat gini mga uncles sa maulanon nga chimpong. Samtang nagapamahaw kami mga uncles, mga shout out ko blanin mga uncles. Shout out kay Lorenzo Nolias, Larry Joy Biadnes, Jenny Pasuelo from Laguna City, Marchi Sol Oquendo Isquera, kag kay Uncle Maoy Isquera, Krishna Pasuel, Jennifer Claver from California, USA, Ernesto Defante from Laguna City, Daniel De Pozo, kag shout out man kay Lani Sabrinolias, kag kay Uncle GC Nolias, Noel Mayana Jr., Winnie Era Bantugan, RR Valencia, Raylan Nangan, Michael Similiano, kag shout out man kay Jun Misal from Makati City, Ida Rose Era, Jimmy Tilly from Cavite City, Mercy Stornino, Daphne and Oliver, kag shout out man sa bilog nga Team Ponte kag Team Talas Racing Team, kag shout out sa akon nga mga solid nga mga supporters, no. Shout out kay John Leonard Digunio, Christopher Hinuraga, John G. Mercano, Nelo Di Puso, Kennedy Pijinko, Mel Mimes, Timboy Murata Valenzuela, Rafi Ijanel. Shout out also sa family Timbad of Hinigara, Dani family, Gubaton family, kag shout out man sa tanan nga trupang EKS, Trupang Repuso Makati City, kag shout out man kay Moises Mercano from Japan, Stanley Murata, Lionel Hosto from Qatar, Angelo Tox Mercano, Stanley Hilad, Gideon Gimbas. By the way mga uncles, no, madamo nga salamat sa sending star ni John Rinamar Pader kag ni Carl Anthony Nolias, no. Madamo nga salamat sa inyo nga duwa. Kag support rin mga uncles, no, ang Facebook ni Salmer Pirano Malakad mga uncles. Kag basi mera pa mga uncles gusto magpahimo sticker, no, i-PM nyo lang si John Rizal Lodares mga uncles nga panghimon sa mga any kind of sticker mga uncles. So balik na uncles sa aton nga pamahaw. Shout out nanda kay Lorenzo Nolias. Natapos na po shout out mga uncles, pero kami way pagyapon natapos. Kadto ka mo di mga uncles, tilawin nyo kag testing ang arroz caldo nila kay pertige ka namit mga uncles with matching empanada. Kung gusto niyo mag-order ng empanada, may harap man sila, may mga pizza man sila mga angkol, kag may mga coffee kung gusto mo coffee, may harap man sila, kag basta damo sila sa mga pagkaon mga angkos nga magustuhan ninyo. Te ano po kinalat yung mga angkos, kadto na mo diri sa may sa Ibabaw Food House, diri lang na yun sa may barangay Kanruma mga angkos. Tilawin yung ilang mga batchoy, arroz caldo, basta tanan nga mga gusto mga pagkaon ari lang di affordable prices lang din siya mga angkol ya. Kabalogin ko nga magustuhan ninyo ang ilang mga menu diri sa may Ibabaw Food House. Sa pagpadayon naman sang kaon mga angkols, ning libot ni Angkol Jan ang akon kamera, may naspatan kami diri nga nagakaon sa ilang kubo-kubo. Kung gusto niyo diri magpisto mga angkols, tawhay kaayo, hindi ka mabasa sang ulan, presko sang hangin, kanami sa mga foods nga mga kaon nimo diri sa may Ibabaw Food House mga angkols. Kanamit na, kanamit ton ang mga pagkaon diri. Kanamit ginahulat ninyo, kadto na kumudi. Hindi mo na kinahanglan magpalayo mga angkols, kay diri pa lang solve ka na sa mga pagkaon nga ma-order nimo diri sa Ibabaw Food House. So, diri na lang hasta akong vlog mga angkol. Kita na naman tataso na salamat sa inyong suporta. Shout out kay Lian Tribo, Lia Tribo, Tribo family. Kag sa tanan nga barangay Kanruma. Shout out sa inyo nga tanan.